Ini ang pinili ay 2025, ang special election coverage ng DigiCast Negros. Kagyari ng top story subong adlaw, Mayo 14. Balik Kongreso si Congressman. Pagpatukod sa airport sa San Carlos City sa mangin priority sang bag-o nga gin-elect ng mga kongresista sa 4th District, mangin wind kag hydropower source ang isa sa mga plano. Ini kagiban pagid ng mga proyekto ang target nga ipatuman sa mga nagdalaog nga kongresista. Yaring report ni Barbara Mijares. Balik Kongreso si Congressman-elect Julio Ledesma IV, Comprehensive Land Use Plan para sa Negros Island Region kag amendment sa EPIRA Law nga sadto siya man ang nag-author ang pila sa iya nga igatuso. Pero sa interview sa media, iya ginsiling nga priority niya ang pagduso sang pagtukod sang airport sa San Carlos City. Madugay na ini nga plano, may master development plan na gani nga nabuhat pa sa Singapore kag may mga nagakaigo na nga registration pero wala matigayon. 50 hectares nga duta sang ila nga pamilya ang ila na nga donate para sa airport. I don't think it will be able to be included in the National Expenditure Program 26, but 27 definitely. You will post for it sa 27 budget? Yeah, 27 and for we talked about it. The plan was to have it included already in the 2027 MEP, so it will be part of the GAA, and then we could go from there. The moment it's obligated, we're off and running. You know, every time a new airport is included in a place, if you build it, the island will prosper more. Yeah. So, for me, Panayas fine. May initial box kayo? Jealous. Ini nga bagay ang madugay na nga handom sa San Carlos suno kay Mayor Renato Gustilo. Kung matigayon gidman, ginalantaw ni Gustilo ang potential sa San Carlos nga mangin hub labi na nga may puerto man ini. I think this will be now the priority of Congressman Jules na nagdagan sa matagaan makita airport. Kung mayara kita airport, probably ay hindi mo ko negosyante, but probably investor will start coming into San Carlos City because we have now a good port that was started by him when he was still a neophyte congressman. So, karon sa comeback niya, basi madayon naman ang international airport. Karon nga siya nagdaog sa congressional race sa 4th District, luyag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga matigayon ang pagtukod sa wind kag hydropower sa iya distrito, labi na sa Bago City. Wala labot sini, may mga ginalantaw man siya nga proyekto sa pagtinad sang Valladolid nga nagalakip sang pagputang sa mga tourist destination. In Bago City, more sa tourism. And then siguro, ari isa may windmill tang it's a huge project that can cater 2,000 employees, laborers. For the windmill for consumption in Bago City. Wind power. Wind power. We have also hydropower, which is ongoing in Bago City. Healthcare, education, kag duga nga mga trabaho ang tuyo ni Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez, karon nga siya ang congressman-elect sa 3rd District. Healthcare, education, skills, and ubra na pinangalan sa mga tao. I think ang atong tutukan, of course, kinangalan natin ni Labis National Government, ang mga pinangalanan sa mga LGs natin sa 3 cities and 2 municipalities ang mga kinanglan mahatag nga development para sa. Para kay 5th District Congressman Emilio Bernardino Yulo nga na-re-elect, tourism development kag paglink sa Negros Occidental kag Negros Oriental ang iya mangin priority, lakip na ang duga nga agricultural enhancement. Madamo pa sang pending nga bill si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nga na-re-elect. Iniya nagalakip man sang Cabancalan Airport Project. Barbara Mijares para sa DigiCast Negros.
Mataas ang voter turnout sa Negros Island Region. Sa dato sa gidpagwa ni Attorney Josel Macute, ang Assistant Regional Director sa COMELEC Negros Island Region, 83.22% ang voter turnout sa Negros Occidental. Ukon 1,369,632 ang nagwa para magboto. Sa Negros Oriental naman, 85.23% ukon 831,963 ang nagboto. Sa Siquijor, ang may pinakamataas, 91.84%, ukon 74,758 ang nagboto. Samtang nahanda na sa COMELEC ang mga ballot boxes nga pagdalon sa Manila para sa random manual audit. Resulta sang 18 ka mga presinto gikan sa Negros Occidental, kag 3 naman ka mga presinto gikan sa Bacolod ang iga-subject sa random manual audit. 15 naman ang gikan sa Negros Oriental. Ang random manual audit magapat-od kun bala may discrepancy o kung wala sa resulta sa automated elections. Bangod nga mano-mano ang pag-isip magalawig ini sang mahimo isa ka bulan suno kay Macute. Pati gayunon ini sa bilog nga Pilipinas. I will physically bring these 18 ballot boxes to Manila para isa-isa po yung ika-count random manual i-audit po to make sure na yung binasa po ng mga machine ngayon are really, yun din po yung lumabas doon sa counting ng machine. We have 18 for Negros Island, for Negros Occidental, and 3 from Bacolod. Murder kag frustrated murder charges na file na via inquest proceedings sang pulis sa Silay Prosecutor's Office. Inibatok sa punong barangay kag 3 ka jando angot sa pagpaniro nga nagluntad sa adlaw sang eleksyon sa Silay City. Sunod kay Provincial PNP Director kag pamuno man sang Special Investigation Task Group Silay, Colonel Rainerio D. Chavez, nagapabilin sa custody sang Criminal Investigation and Detection Group si punong barangay Arnie Benedicto sang barangay Lantad Silay nga mong ginatudlo sang saksi nga suspect sa pagpaniro. Duang napatay kag 7 ang nasamaran sa matabo ang shooting incident sa atubang sa ginasiling headquarters sang Team Asenso Silay sa McKinley Street sa barangay Mambulak sa syudad sang Silay sa amuman mismo sang eleksyon. Ginsiling ni Mayor Judith Gallego nga ang siyam ang iyang mga volunteers kag nagabantay sa lugar angot sa ginreport nga vote buying. Sunod sa PNP, nagapangapi ang siyam sa guwasang headquarters sang sila ang ginpangpaniro. Ginsiling ni Attorney Jose Edward Davila, ang abogado sang Team Asenso nga voluntaryo nga nagsungka sa PNP sang muman nga hapon ang punong barangay sa natabo ang shooting incident. Kag iya ginhimutig nga siya ang may kahilabtanan sa pagpaniro. Ginsiling ni De Chavez nga bisan pa natabo ang shooting incident, wala ini makaapekto sa eleksyon. Padayon pang ilang nga pagpangusisa sa kaso, lakip na ang assessment kung bala makabig ini nga election-related incident. Samtang, wala tigay nga nakakuha sang search warrant para sa mga headquarters ang PNP. Still detained dito sa kulungan ng CIDG. And the case will be filed today because yesterday na-submit na natin sa prosecutor and in-evaluate na nila under the Department Circular 20. And of course, ngayong araw, yung schedule ng inquest proceeding, murder at saka yung frustrated murders. Isa ka 18 anyos nga soltero ang ginbuno kag napatay sa barangay Mandalagan. Ang iyang pamilya ang nagahinyo karon sa hustisya. Nagdangop sa social media gud mangayo sa hustisyang pamilya kag mga abyan ni alias Yuri nga ginbuno patay sa tubang sa isa ka resto bar sa Dalan Lacson sa barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Ang 18 anyos nga biktima ang residente sa barangay Ifehenio Lizares sa syudad sa Talisay kag bag-o gid lamang naka-enroll bilang first year college. Ginsiling ni Police Major Rondil Tapang, ang commander sa Police Station 3, nga nadala pa sa ospital ang biktima apang ini ang gendeklarar nga dead on arrival. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, resulta sang komosyon ng nasambit nga pagpangbuno sa tunga sang biktima o podang iya mga abyan kag sang grupo sa nagbuno kag 3 sini ka mga kaopdanan nga nagbulig man sa pagsumbag kag pagkastigo. May person of interest ng kapulisan apang hindi pa nila mapagwa ang ngalan sini bangod pa dayon pa nila nga ginapangita.
Ginsiling man itapang nga may naka-identify na sa suspect nga nagbuno sa biktima. Ang suspect sunod sa investigasyon, isa ka regular nga customer sang nasambit nga resto bar. Isa ka igo sa liog kag dughan ang inisyal nga nakita nga pilas sa biktima apang nagahulat pang kapulisan sa nga medical abstract hagod nga mapatod ang gintunaan sa nga sini nga kamatayon. Samtang sini lamang hapon nakabaton kita sa update gikan kay BCPO Director Police Colonel Juresti Coronica nga nagsungka na ang 19 anyos nga suspect nga ginupdan sa iya nga amay. Ang suspect isa ka student athlete sa kolehiyo. Isa ka 84 anyos nga lolo sa siyudad sang Sipalay ang naigo sang kilat kag napatay. Isa ka fatal arrhythmia secondary to a lightning strike ang gikamatay sang 84 anyos nga tigulang sa barangay Kabadyangan sa siyudad sang Sipalay sa Negros Occidental sang Lunes. Ginsiling ni Junilo Bugtae, ang DRMO coordinator sang Sipalay, nga nakaboto pa ang biktima sang aga kag nakapauli siya nga balay. Mga alas 12 na sang udto sang nagsugod nga sa paggalom kag mga alas 2 sang hapon sang nagsugod ang pagpangilat. Nagaisahanon nga nagaistar siya nga balay ang biktima kag ginadulungan lamang sang pagkaon sa iya nga mga himata. Sa panaysayon sang pamilya suno kay Bugtae, nakadulong pa sila sang panyaga para sa biktima. Apang sa ilang pagbalik mga alas 3 na sang hapon, ilan na lamang nasapwanan nga nagahigda na ang biktima sa gwa sang ila balay. May mga paso ini sa butkon, kamot kag likod. Suno sa impormasyon, nagakayo sang host ang biktima sa gwa sang iya balay. Ginsiling pa ni Bugtae nga masaming na igo sang kilat ang mga lugar sa nabukid nga bahin sang Sipalay. Lakip na diri ang barangay Kabadyangan kag Manlukaho. Sang tanilikdan nga Abril 12 o 2018 sa nasambit man nga syudad, may anom ang nagkalamatay kag 15 kay ban pa ang napilasan man sang magkalaigo sang kilat. Gani nagapangabay ang Sipalay DRMO sa mga pumuluyo nga kung nagasugod na ang paggulugalom. Pilyon na lamang nga magsulod sa panimalay kag ipalayo ang mga gadgets agud makalikaw sa peligro. May 38 tanan ka mga volcanic quakes ang na-monitor sa Bulkan Kalaon sang kahapon. Padayon man ang pagtinlo sa mga dalonon nga natabunan sang abo. Matapos ang 180 ka mga volcanic quakes nga na-monitor sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang Mayo 12 antes nag-alboroto ang bulkan, kahapon nanaog na ini sa 38 ka mga pagtayog nga na-record sa bulkan. Yara sa 5,241 ka mga tonelada sang sulfur dioxide ang ginbuga sang bulkan kahapon kag nagdangat sa 1,000 meters ang kataason sa ginbuga sini nga steam. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 3 ang bulkan. Bot silingon, may magmatic unrest ini kag posible pa nga mag-alboroto liwat suno sa Phoenix matapos ang 5 ka minuto nga explosive eruption sang kahapon. Nagapabilin man nga hindi sa gihapon pwede makasulod sa 6 kilometer danger zone. Padayon ang pagpanilo sa Bureau of Fire Protection sa mga dalanon nga natabunan sang abo. May masobra sa 3 pesos per kilowatt-hour ang iganubo sa bilis ng kuryente sa residential rate sang Noseco sa bulan sang Mayo. Ining ginanunsyo sang Negros Occidental Electric Cooperative nga may pagnubo sa bilis ng kuryente sang 3 pesos kag 58 sentimos per kilowatt-hour sini nga bulan sang Mayo. Mangin 12 pesos kag 2 centimo o kung 2 cents per kilowatt-hour ang rate sang Noseco halin sa 15 pesos kag 61 centimos per kilowatt-hour sang bulan sang Abril. Ang pagnubo sang generation charge ang isa sa mga rason sa pagnubo sa bilis ng kuryente para sa bulan sang Mayo bangod nagdubo man ang bilis ng kuryente halin sa wholesale electricity spot market o kun WESM. Ang Noseco ang power cooperative nga naga-cover sang Pulupandan, papanaog sa banwa sa ginubaan sa Southern Negros Occidental. Ang Noseco kag Negros Power ang wala pa sang announcement angot sa ukunang Noneco, ang wala pa man sang announcement angot sa power rate sini para sa bulan sang Mayo. Inventory sa mga na-turnover ng mga automated counting machines kagiban pa nga mga election paraphernalia ang ginsugura na sa COMELEC Bacolod.
Ginamat-amata na sang katapos ang COMELEC Bacolod ang pag-account sa tanan ng mga automated counting machines sa turnover sa City Treasurer's Office sa Bacolod City Government Center. Inegod nga makuha sang logistics company kag mapadala balik sa COMELEC main office sa Manila. Magluwas sa mga ACM, gina-inventory pating mga election paraphernalia. Ginsiling ni City Election Officer Attorney Revo Sorbito, siya na ang mag-submit sa mga USB na nagaunod sa mga data sa COMELEC main office sa Biyernes. May 398 tanan ka mga ACM nga gingamit sa 48 ka mga polling centers sa Bacolod. Gindugang ni Sorbito nga wala sang na-encounter nga mga problema sa automated elections nga iya ginakabig nangin madinalagon. Samtang ginapaabot nga sa madason nga simana, masuguran man sa COMELEC Bacolod ang payout sa katapos ang Electoral Board na nagserbe sa piniliay. May masobra 1,200 ka mga manunudlo nga nagserbe katapos ang Electoral Board sa national kag local elections sa syudad. Bacolod Environment and Natural Resources Office tuyo nga i-recycle ang mga campaign materials nga ilang mahakot sa ginapatuman nga Operation Baklas. May mga kandidato na nga nanghimos sa ilang mga ginpanapik nga election campaign materials sa pila ka mga barangay sa Bacolod. Ang Bacolod Environment and Natural Resources Office among ginmanduan ni Mayor Albi Benitez para manguna sa Operation Baklas upod sa mga barangay. Nanawagan si Benro Head Maria Fe Tres Puentes sa mga barangay nga kuntani matipigan ang mga campaign materials kasubong sa mga tarpaulin nga pwede pa ma-recycle kag ma-turnover sa ila opisina. Inagod nga mabuhina ng mga basura sa sanitary landfill. Pila sa mga kandidato ang nagpabutyag man sang plano nga i-turn over ang ilang mahakot ng mga campaign materials sa mga non-government organization nga nag-recycle man sa mga tarpaulin. Nagapanawagan man sila sa mga supporters nga magbulig agod malimpyuhan ang syudad sa mga nabilin pa nga mga campaign materials. Nagapadayo ng proclamation sa mga nagdalaog nga kandidato sa probinsya sang Negros Occidental. Kay nasang aga, gin-proclaim si 1st District Congressman-elect Julio Ledesma IV. Dungan niya gin-proclaim ang board members-elect sang 5th District na sanday re-elected board member Araceli Somoza kag Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz. Gin-proclaiman kay nasang aga si re-electionist board member Rita Gatoslao sang 5th District kag si re-electionist board member Jeffrey Tobola sang 6th District. Sining nga hapon, gin-proclaim man sanday Congressman-elect Alfredo Marañon III sang 2nd District kag board member-elect Arthur Marañon sang 2nd District. Kag amuyad tong top story subong adlaw para sa Piniliay 2025, ako si Nico Delfin.